Sa number 6 sa Bacolod City, tricycle driver gintiro patay sang isa ka manugprutas sa barangay Estefania. May report si Marcian Muico. Patay ang 44 anyos ng tricycle driver nga si Raymond Tordillos matapos inigintiro sang manugbaligya prutas sa Sofia Gonzaga Road sa barangay Estefania, Sabado sang aga. Sunod kay Major Richie Gohi, commander ng Police Station 4, natalupangda ni Tordillos nga siya ang ginasundan sang suspect nga may dala nga armas las 9 sang aga. Gani nagpanaog ini siya tricycle kag nagpangayo sang bulig. Mangayo to sa bulig sa mga tao tiro na siya. Gilayon man nagpalagi yung suspect pagkatapos sinitiruhon si Tordillos. Dead on the spot si Tordillos suno sa pulis. Dugang pa ni Gohi, antes sini nagbaisay na ang duwa mga lasay sang aga. Personal nga away ang ginalantaw sang pulis nga motibo bangot sa masami nagabaisay ang duwa kay nag-aagaway sang pwesto sa guwa sang isa ka supermarket sa barangay. Marcian Muico para sa DigiCast Negros.